Sa good vibes, nagadepende kuno sa hitsura sang isa ka tawo kung ano siya kadugay nga i-drawing sang isa ka artist. Ini ang gintestingan ni Romeo Subaldo, kagyari ang iya report. Live sketching, ini ang tawag sa pag-sketch sa isa ka artist sa iyang subject samtang yara sa iya atubang. Basta meron full circle, big circle. Sunod sa artist nga si Edbon Sevilleno, depende sa itsura sang tawo ang kalawigon sa pag-sketch sang iya sining itsura. May itsura nga mabudlay drawingon. Nakatabo 10 minutes man lang, depende sa karakter ng classic drawing. Sa live sketching, dapat marasig ang pag-capture sang artist sa itsura sa iyang subject. Sa Middle East sadto si Sevilleno nagkatrabaho. Kung may bisita, ginakuha siya para mag-live sketching kagang iyang artwork, amo ang himuon nga regalo sa amo nga bisita. Dahil namin siya yung mas personal, mas may personal touch. Pinakatayin na sketch sa tempat sa bigla. Tiga sa. Pati sa 5 minutes tayo naka-sketch na sarap. Okay, kasi... Okay, now then, next na, muna finalizing. 4 years old pa lang siya, nagasugod na siya sa pag-sketch. Ang live sketching, ang isa man kadisiplin sang art. May nagahimo man gani isang clay sculpture pareho sang sining nga mga kabataan nga himo ni Ramon de los Santos nga na-display sa Artful Gallery sa Lacson Street sa Bacolod. Mayara man sang himo sa continuous copper wire sculpture pareho sini nga himo ni Ayan Valladares. Wala ginautod ang copper wire sa paghimo sini. Ini naman sublimation printing nga himo ni Dr. Obi Canlas. May mosaic nga himo sa mga ginbuka nga tiles ni Tay Sevilleno. May painting man sa espading, nagkanalain nga style sa watercolor painting kag iban pa. 26 ka mga artist ang naghugpong sa Mixed Signals 6100 nga exhibit nga sarang masaksihan sa Artful Gallery. Isa man si Sevilleno sa mga naga-exhibit diri sa Subong. Abiso niya sa yang artist kung porsigido gid seryosohon. Drawing sa gihapon na pinaka-basic nga tun-an bisan pa may digital art na sa karon. So, depende sa higit. Pero ang yan ang Japon na road. Pero mas mo ako bro. Sa digital ka pa na. Ang road sa Japon, tangan na wala yung drawing. Mano-mano. Sa sunod ng 25 minutes, nahuman niya na ang akon nga sketch. Nung si Trillanes. So, naman ba si Papa nga, tsura mo dito, di ba drawing? Pagpuli ko karoon pala, tawa na drawing ko pa. Uso sa siniga generation na pagkuha sa picture sa mga okasyon pero mas personal kag mas may kahulugan kuno kung gina-drawing sang artist.